Mga utod kag mga biyan, kumusta kamo? Sa ngalan sang PEDM, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, tagipusoon kami nga magdapit sa inyo sa pagpamati sining isa katakna nga tulumanon ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Kag ini ang inyo alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, nagapangabay nga tani ang bendisyon ni Master iya ipaabot sa inyo, kag tagaan kamo niya sa kabaskog, sa inyo na nga panlawas, kag sa sa masanagid nga panghuna-huna agod madali lang ninyo mahangpan ang mga matuod nga nakasulat sa Biblia. Kag kun may ara man nga mga referensya nga ginabasa namon, ginbasa namon agod hindi pagkontrahon ang nakasulat sang Biblia. Kag ini nga programa ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao, mapamatian ini sa Power Radio sa oras kita sa alas 5 tubtob alas 6 sang gabi sa adlaw nga Sabado. Kag sa Kidapawan sa Ronda FM sa Teleradyo, mapamatian niya ini nga programa sa alas 5 tubtob alas 6 sang gabi sa adlaw nga Domingo. Kag subong makaupod pa naton ang mga ministro sang PEDM. Iniliwat si Brother Danilo Nakwa. Kumusta mga kautod kag abyan? Kinyo yung utod Abilino na Balitan Jr. Kag ako naman si Arturo Saltarin. Kumusta mga utod kag mga abyan? Ini ang inyong utod Evangelista Brother Rudy Camos, kaupod sa pagtuon sang kamatuoran sang nakasulat sang Biblia, kag subong magpaila pa ang kaubang ministro. Kiniusab si Utod Babi Barado. O kinausap si Brother Jerry Villacora Amudja. Kumusta mga utod kag mga abyan, inyong utod Rumirama Kamos, kaupod sa pagtuon sang kamaturan nga ara sa Biblia. Kag subong ibalik kamo sa utod naton na si Hermogenes Macarayo. Antes kita magtuon sang tema naton subong, binabati po natin ang ating pinakamamahal at General President at founder ng organisasyon ng Ikan si Ma'am Lilia Tuonan, at sa ating magandang hapon sa iyo ma'am at sa iyong buong sambahayan, at binabati po natin ang ating General Secretary sa organisasyon na sa Ikagsi o Yukagsi, Ma'am Lisa Sobak. Kagina pangusta naton ang aton legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Magandang hapon po sa iyo, Attorney. At bago natin antes natin naton tunan ang tema naton subong, brada utod na dani, kung ang paghambalan naton ang nahanungod sa PEDM na relihiyon, ano bala ang status sa relihiyon na PEDM kung ang paghambalan naton ay ang legal na paagi? Ang status ng ating samahan, ang PADM, hanggang ngayon active pa rin ang status nito. At ito ay narehistro noong December 29, 2020, March 6, 2024 at na-organize noong December 29, 2023. Yan ang status, Brad Macarayo, active ito hanggang ngayon. Kag ang mga hilukoton sang mga tao na ara sa relihiyon nga PEDM, amo ang pagbugay sang mga tao sa paggamot sa paagi sa mga pulong na ginbugay sa ni Master sang aton o sa aton kag ginahimo naton ang aton mga hulubaton bilang kita mga lingkod sa Espiritu Santo. Kag ang isa sa mga katuyuan nga ang ginatukod ini nga relihiyon ang PEDM agod sa paghatag sang mga tao sa maipalaganap ang
ang pagsalig sang mga tao sa Espiritu Santo. Amo ina ang kabangdanan nga ang ginatukod ini ang relihiyon nga PEDM. Kag ang aton nga pagatun-an nga tima subong, ano bala ang gintagna nga nasulat sang Biblia nga matabo sang mga tao, kag mga sapat, kag sa mga pispis, kag sa mga kaisdaan sang dagat, kag sang tanang mga butang nga yari subong sang bugos nga kalibutan, kag ano ang matabo sang bugos nga kalibutan pag-abot sang adlaw sang paghukom, kag paano ang tao maluwas. Amo ina ang pagatun-an naton subong bangod na importante para sa tao nga mahibaluan sang tao kung paano kita maluwas pag-abot sinang adlaw sang paghukom. Kag ang ginahimo naton ini para nga maipalaganap o maipalapnag po naton sang bugos nga kalibutan o sa tanan nga mga dapit ang pagsalig sang mga tao dira sang Espiritu Santo. Kag kadtuan naton ang nakasulat sang Biblia utod na art. May ara bagid kita mabasa sa Biblia nga may ara tagna nga nasulat na. Kung basahon naton ang nakasulat sa Biblia, malapit na mahatabo o malapit na matabo, may ara bagid kita mabasa. Ari di Brad Macarayo, basahon ko lang ang pulong sang Dios sa Hiligaynon. Ini ang mabasa naton sa bugna sa kanya sa kapitulo 1 bersikulo 3. Bulahan ang nagabasa kag ang mga nagapamati sa sini nga sulat kung ginatuman nila ang nasulat diri, kay ang mga tagna diri madali na lang magakalatabo. Masanag sa ginbasa sa nakasulat sang Biblia, ginbasa sa utod nga ministro, bulahan ang nagabasa kag ang mga nagapamati sini nga sulat kung ginatuman sang mga tao ang ginatumod ang mga tao na nagapamati sa ginabasa, may ara nagbasa kag may ara nagapamati, kag ang nagabasa siya magatuman man, kag ang nagapamati magatuman sa nasulat, kay ang mga tagna dire sa nasulat madali na lang magakalatabo. Sa nabasa naton sa nakasulat sa Biblia, masanagid mga utod namon o kag mga abyan na tigpalamati sini nga programa ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao nga may ara nga nasulat nga malapit na magakatabo. Sa nabasa po nato sa nabasa naton sa nakasulat sa Biblia. Kag suno sang aton Ginoong Hesukristo, ang mga nakasulat ilabi na gid sa nakasulat sa Biblia kag sa mga tagna nga nasulat siling sang aton Ginoong Hesukristo nga wala ni isa nga pagasayloan kundi ang tanan matabo gid. May ara bagid kita mabasa sina sang Biblia utod na Jordan. May ara gid utod na Macarayo, basahan naton ang Biblia King James Version siyang sa nakasulat sa Mateo siyang kapitulo 5 bersikulo 18. Amo ini ang aton mabasa. Kay sa pagkamatuod nagsiling ako sa inyo tubtob nga magtaliwan ang langit kag duta, hindi nga mas mapataliwan sa kasuguan bisan isa ka kudlit ukon isa ka tumpok tubtob nga ang tanan matuman. Amoy na atong nabasa utod na Macarayo. Sa nabasa sa nakasulat sang Biblia, masanagid nga siling sang aton Ginoong Hesukristo ang tanan nga nakasulat sang Biblia labi na gid sang mga tagna magakalatabo matuman ina sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag ginbutang naton sa sang timap naton subong
ano bala ang gintagna nga nasulat sang mga sang Biblia nga matabo labi na gid sang mga tao kag sa mga sapat kag mga kapispisan kag sa mga kaisdaan sang dagat. Kung kadtuan naton ang Biblia utod na Rumi, ano ayhan ang matabo sang mga tao kag sa mga kapispisan kag sa mga kasapatan kag sa mga isda sang kadagatan? Ano ang gintagna sang Biblia nga siling sang aton Ginoong Jesucristo ang tanan matuman siling sang aton Ginoong Jesucristo. Ano ang matabo sang mga tao kag sa mga kasapatan kag sa mga kapispisan pati na ang mga isda sang mga kaisdaan sang kadagatan? Ano ang matabo nga gintagna sang Biblia utod na Rumi? Basahon lang naton utod na makarayo sa nakasulat sa Supunias sa Kapitulo 1, versikulo 2, tubtub 3. Ang Ginoo nagsiling, laglagon ko ang tanan nga butang sa duta. Tanan nga mga tao kag kasapatan, mga pispis kag mga isda, papason ko ang mga malaot, laglagon ko ang tanan nga mga tao kag wala sing mabilin nga buhi, ako ang Ginoo naghambal sini. Ginhambal na sang Ginoo nga wala sing mabilin nga buhi, laglagon niya ang mga tao kag papason ang mga malaot kag laglagon niya ang mga butang sang duta, pati na ang mga tao kag mga kasapatan kag mga pispis kag mga isda. Ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, mga abyan namon nga tigpalamati sini nga programa, ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia kag ang matabo sang mga butang nga yari sa bugos nga kalibutan pagalaglagon sang Ginoo kag wala sing may bilin siling sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia kag laglagon niya ang mga kasapatan kag mga pispis kag mga isda. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, pati na ang mga malaot kag ang mga tao wala sing mabilin nga buhi. Suno sa nakasulat sa Biblia. Pero usisahon anay naton pag-abot sa unahan kung ano ang plano sang Dios siling sa nakasulat sa Biblia, may ara pagahimuon niya sa paglaglag sa tanang mga butang kag sa mga kasapatan, mga kapispisan kag mga isda kag sa mga tao. Wala bagid mabilin pag-abot sina nga paglaglag sang Dios dire sa bugos nga kalibutan sang tanan nga mga butang kag mga kasapatan kag mga tao kag mga pispis kag mga isda. Pag-usisahon naton ina pag-abot sa unahan sa pagtuon naton subong. Kadtuan naton ang mga nakasulat sa Biblia bangod sa ginbasa sa utod nga ministro sa Supunias 1:2 tubtob 3 nga pagalaglagon sang Dios ang mga tanang mga butang. Ano ayhan ang ginatumod nga pagalaglagon sang Dios o sa Ginoo ang tanan nga mga butang? Ang ginatumod sina, ang buot sing ganon nga ang tanan nga mga butang kag ang kalibutan madula ini. May ara ba kita mabasa sang Biblia utod nga babi? May ara jud mabasa utod makarayo, mabasa nato sa maayong balita sa Biblia sa Hilugaynon. Sa mabasa sa unang Pedro Kapitulo 4, versikulo 7. Malapit na ang katapusan sang tanang mga butang. Kinahanglan nga magpugong kamo sang inyong kaugalingon kag magbinantayon ogod makapangamuyo kamo. Og na mabasa Brad Makarayo. Masanag suno sa nabasa sang Biblia siling ni apostol nga si Pedro na madali na lang ang katapusan sang
sang mga butang. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag ang ginabasa niya, ang maayong balita Biblia hiligaynon, kung basahon ina dire sang ang pulong sang Dios nga translation, amo ini ang mabasa na naton sa nakasulat sa Biblia sa amo nga sitas 4:7 sa unang Pedro. Madali na lang ang katapusan sang kalibutan, gani magpugong kamo sang inyo kaugalingon agod indi kamo magdaso-daso sa paghimo sang indi maayo kag agod nga wala sing sablag ang inyo pagpangamuyo. Masanag sa nabasa naton sa nakasulat sa Biblia, mga abyan namon, nga tigpalamati sining programa ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao, nga katapusan sang mga butang, kag katapusan sang kalibutan. Amo ina ang mga panagna nga nakasulat sa Biblia, kag suno sa ginbasa sang bugna 1:3, ang tanan nga nasulat diri, madali na lang kalatabo sa nabasa nato na nakasulat sa Biblia. Kag siling sang aton Ginoong Jesucristo sa paghambal niya sa Mateo 5:18 nga ang tanan nga nakasulat ilabi na gid sa mga tagna nga nakasulat sang Biblia. Siling sang aton Ginoong Jesucristo matabo gid ina. Amo ina ang ginsiling sang aton Ginoong Jesucristo nga nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Nga ang kini ang ginatun-an naton subong para para mabutang naton sa mga sa panghuna-huna naton nga importante gid nga makaabot kita sa pagpangalagad dira sang Dios nga makahatag sang aton, makabugay sang aton para sa kaluwasan. Pag-abot sa adlaw sina nga pagalaglagon sa Dios ang bug-os nga kalibutan, kag ang mga butang, pati na ang mga tao, kag ang mga kasapatan, kag ang mga pispis, kag ang mga isda sang dagat sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, magdangat, magaabot sa katapusan. San o ina matabo pag-abot sinang paglaglag sang Dios nga ginsiling ni apostol nga si Pedro, katapusan sang kalibutan. Amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag ano ay inang paglaglag sang Dios sa ginsiling ni apostol nga si Pedro nga katapusan sang mga butang kag sang kalibutan. Kag suno sa ginbasa sa Sofonias 1:2 Tob 3 sa ginbasa kanina sa utod nga ministro Rumi Kamos, ang Sofonias nga laglagon sang Dios ang mga tao, ang tanan nga iyari sa bug-os nga kalibutan pag-abot sang adlaw sang katapusan sang kalibutan. Kung ano ina ang ginatumod na katapusan sang kalibutan kag sa mga butang, amo ina ang adlaw sang paghukom. May ara bagid kita mabasa sa Biblia nga adlaw sang paghukom utod nga Abilino. O may ara gid kita mabasa utod na makarayo. Dito na to mabasa sa Roma Kapitulo 3 versikulo 19 nga nagaingon, karon aton nahibaluan nga ang bisan ano nga ginasiling sang kasuguan ginapamulong sa mga yara sa ildalom sang kasuguan, agod nga matakpan ang tagsa kababa, kag ang bug-os nga kalibutan masakop sa paghukom sang Dios. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, ang bug-os nga kalibutan masakop o maidalom sang paghukom sang Dios. Ang bug-os nga kalibutan ang ginasiling ni apostol nga si Pablo. Ang ginbasa sa utod nga ministro ang King James Version hiligaynon sa Roma 3:19. Basahon ko ini ang translation, ang pulong sang Dios sa hiligaynon. Amo na ini ang mabasahan naton sa nakasulat sa Biblia. Karon nahibaluan tanga kung ano ang ginasiling sang kasuguan. Ginasiling ini sa aton nga mga Hudyo nga nagakabuhi sa idalom sang kasuguan. Gani hindi kita makasiling nga hindi kita pagsilutan
ang tanan nga magapanabat sa Dios tungod sa ila mga sala. Masanagid mga utod kag mga biyan. Sunod ni apostol nga si Pablo, ang tanan nga mga tao magapanabat sang Dios pag-abot sang adlaw sang paghukom. Ang buot sing ganon nga ang tanan nga mga tao magapanabat sang Dios matarong kag malaot nga mga tao. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod nga Rudy. Mayaragid kita mabasa utod na makarayo. Pasahon lang naton sa Bibliang Hiligaynon sa Manugali Kapitulo 3, versikulo 17. Nagsiling ako sa kaugalingon ang Dios magahukom sa matarong kag malaot nga wala sing pinilian. Tungod kay ang tagsa ka butang, ang tagsa ka buhat matabo. Suno sa iyang natalana nga tion. Masanagid sa ginbasa sa nakasulat sang Biblia nga matarong kag malaot nga tao magapanabat sang Dios, magapangatubang sang Dios pag-abot sang adlaw sang paghukom. Kag amo ina ang buot sing ganon ni apostol nga si Pedro nga katapusan sang mga butang kag katapusan sang kalibutan. Kag ang paglaglag sang Dios sa mga butang diri sa bugos nga kalibutan, kag sa mga tao, kag sa mga kasapatan, kag mga kaisdaan, kag mga kapispisan. Amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kung ano ina, amo ina ang pag-abot kanos kung ginsiling man sa tagna sa nakasulat sa Biblia nga matabo ang paghukom, kung ano ina nga panahon ang ginatumod nga adlaw sang paghukom, Dios lang ang nahibalo sina bangod siya lang ang magahukom. Kag bisan pa ang mga manugtunda hindi sila nakahibalo sina, kundi ang Dios lang ang nakahibalo sina. Amo ini ang ang mabasahan naton sa nakasulat sa Mateo 24:36, apang nahanungod sadtong adlaw kag takna wala sing nakahibalo bisan pa ang mga manugtunda sang langit ukon ang anak, kundi ang amay lamang. Bisan pa ang mga manugtunda sang langit hindi sila nakahibalo sina. Ang nakahibalo sina ang Dios lang, bangod siya lang ang maghukom kag siya lang ang Dios ang nagahimo. Ang Dios ang nagahimo sa kalibutan kag sa tanan nga mga butang nga yari sang kalibutan. Kag kung may ara man paglaglag siya ang magahimo sina, kag siya lang ang magtapos sang kalibutan kag sa mga butang kag sa mga tao nga iya pagalaglagon kag sa mga kasapatan kag kapispisan pati na ang mga kaisdaan sang kadagatan. Amo ina ang nabasa naton sa nakasulat sa Biblia. Kag kung paghambala naton ang kag usisahon kung pila ang yari na nakasulat sa Biblia na paghukom sang Dios may ara duruha kapag hukom sang Dios. Ang una nga paghukom amo yadtong mga adlaw ni Noe. Kag ang ikaduha naman amo ini nga palaabuton naton kag angay ina nga pangandaman naton. Kung ano ang prueba dire sa nakasulat sa ikaduhang Pedro, pagabasahon ko ang nakasulat sang ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 5 tubtob 7 kama 10 tubtob 12. Amo ini ang mabasahan naton nga nakasulat sa Biblia. Wala nila ginsapak sing hungod ining kamatuoran nga bangod sang pulong sang Dios may mga langit kutob sa dumaan kag may duta nga ginhuman gikan sang tubig kag bangod sang tubig nga paagi sini ang kalibutan nga sadto anay ginalapawan sang tubig kag nawala.
sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, ginhambal kagin siling ni apostol nga si Pedro ang nahanungod sa paglaglag sang Dios paagi sang tubig nga nagalapaw sang bugos nga duta sadtong ginahukman sang Dios ang kalibutan sa panahon ni Noe. Kag ang kalibutan subong amo ini sa bersikulo 7 na mabasahan naton. Apan sa amo nga pulong ang mga langit kag ang duta nga amo karon gintipigan sa kalayo nga ginatipigan nga sa adlaw sang paghukom kag kalaglagan sang mga tao nga di Dios nun. Masanagid mga utod kag mga abyanamon nga tigpalamati sini nga programa ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. May ara duruha nga gin siling si apostol nga si Pedro ang una nga paghukom amuyad tong paagi ang gingamit sang Dios, amuyad tong tubig nga nagalapaw sang bugos nga duta yadtong panahon sa dumaan na panahon. Amo ina ang nabasa naton sa nakasulat sa sang Biblia. Kag ang kalibutan subong ginatipigan ini, ginatagana ini sa kalayo, kag ginatipigan pag-abot sang adlaw sang paghukom, kag amo ina ang kalaglagan sang mga tao nga di Dios nun. Amo ina ang ginbasa ni sa utod nga ministro Rumi Camus sa Sofonias 1:3 kag 4 nga ang mga malaot nga mga tao pagalaglagon sang Ginoo, kag ang mga kapispisan, kag ang mga kasapatan, kag ang mga kaisdaan, kag tanan nga mga butang pagalaglagon. Ano ina nga panahon? Pag-abot sang adlaw sang paghukom nga mao ina ang kalaglagan sa mga taong di Dios non. Kag sa mga pagalaglagon sang Dios pati na ang mga butang kag ang bugos nga kalibutan. Unang Pedro 4:7. Ginbasa na kanina namon sa nakasulat sang Biblia. Kag sa bersikulo 10 tubtob 12, apan ang adlaw sang Ginoo magaabot subong sang kawatan, kag niyan ang mga langit magataliwan sa dakong kagahod, kag ang mga kasangkapan matunaw sa kalayo, kag masunog ang duta, kag ang mga binuhat nga yari sa sini. Sanglit initanan nga mga butang tunawon sa among bagay, ano bala nga sari sang mga tao? Dapat manginamo kamo sa balaan kag Dios nun nga mga kabuhi nga nagahulat kag nagapadali sang pag-abot sang adlaw sang Dios nga bangod sini ang mga langit magahingalayo kag matunaw, kag ang mga kasangkapan matunaw sa kalayo. Ano ang tagna sa nakasulat sang Biblia? Pag-abot sang adlaw sang paghukom nga pagalaglagon sang Dios ang tanan nga mga butang, pati na ang kalibutan, mga tao nga mga malaot, kag mga kapispisan, kag mga kasapatan, kag mga kaisdaan. Ang kalibutan manghingalayo, matunaw ini sa kalayo, kag ang kalibutan, ang langit kag duta. Sa nabasa naton sa Biblia, matunaw sa kalayo, masunog ang duta, kag ang mga binuhat sang mga tao ngayari subong sang duta nga ginpundar sang tao pag-abot sang adlaw sang paghukom. Amo ina nga katapusan sang kalibutan kag katapusan sa tanan ngayari sa bugos nga duta o sa bugos nga kalibutan. Amo ina ang panagna nga nakasulat sang Biblia. Magpati man kamo o hindi kamo magpati, nasa inyo. Pero sa nakasulat sa Biblia, ginbasa lang namon ang nakasulat sa Biblia, kag amo ina ang ginatuuhan sang mga ministro sang PEDM nga matabo sa kalibutan, kag sa tanan nga mga butang ngayari sa kalibutan, kag sa mga tao. Pero kung may ara man mag-abot sa huna-huna sa nagapamati sang programa namon subong sa Power Radio, kag nagalantaw
sang Facebook kag sa YouTube sa naglantaw sa PEDM Universal, kag makita sa screen sa TV ninyo kung search ninyo ang programa namon sa YouTube PEDM Universal, makita sa programa namon ang background, may ara ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Kung may ara magapamangkot ano ayhan ang dapat naton nga pagahimuon pag-abot sina para dili kita maapil sang paglaglag sang Dios sa mga pagalaglagon niya pag-abot sina nga panahon. Kon ginbasa ninyo sang Sofonias 1:2 tub 3 nga wala sing mahibilin nga buhi pag-abot sina sa kalaglagan, sa nabasa naton pag-abot sang adlaw sang paghukom. Pamangkot, wala na ba mabilin na buhi pag-abot sang adlaw sang paghukom nga ang gamiton sang Dios nga paghukom ang kalayo nga amo ina ang mutunaw sa bugos nga kalibutan, sa langit kag sa duta, kag sa mga butang nga yari sa bugos nga kalibutan. Ang sabat namon may ara pa mabilin bangod nga may ara nga ginatinguha sang Dios. Gusto niya nga uluyag niya nga ang tanan mga tao maluwas kag makaabot sang kamatuoran. May ara bagid kita mabasa sang Biblia utod nga Dani. Ay ada mabasa sa Biblia, Brad Macarayo. Ini ang nakasulat sa unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 3 hanggang 4. Ini ang nakasulat. Ini maayo, kag kalahamutan ini sa itululok sang Dios nga aton maluluwas, nga buot nga ang tanan nga mga tao maluwas kag makadangat sa pagkilala sang kamatuoran. So, buot sang Dios na maluwas ang tanang tao, pero may isang kondisyon. Kailangan makadangat ka sa sinasabi na makadangat ka ug kakilala sa kamatuoran. Oo. Makakilala ang mga tao sang kamatuoran kag luyag sang Dios nga ang tanan nga mga tao maluwas kag makadangat sa pagkilala sang kamatuoran. May ara nga maluwas. Bisan pa kung nabasa naton sa nakasulat sang Biblia sa Sofonias 1:2 tub 3, pero may ara pa mabilin na mga tao. Bangod nga may ginatinguha ang Dios o luyag niya nga ang mga tao maluwas. Pero hindi buot sing ganon nga ang tanan nga mga tao makadangat sang kaluwasan, bangod nga may ara pa pagahimuon niya nga paghukom. Ang paglaglag, may ara pagalaglagon niya. Sa nabasa naton sa Sofonias 1:2 o 3 kag sa ikaduhang Pedro 3 versikulo 5 tub 7 kama 10 tub 12 amo ina ang nabasa naton. May ara duruha ginsiling na namon kanina nga may ara nga duruha kapag hukom. Una nga paghukom amo yatong ginamit sang Dios sang paghukom o paglaglag sang mga tao nga mga malaot, amo yadtong tubig. Ginaapawan ang bugos nga duta yadtong mga panahon ni Noe. Pag-abot naman sa kalibutan subong nga puy-an naton subong, siling ni apostol nga si Pedro ginatipigan, ginatagana ini sa kalayo pag-abot sang adlaw sa paghukom. May ara tubig nga gingamit niya sa paghukom, kag may ara kalayo sa nabasa naton sa Biblia. Kag ang kalibutan matunaw pag-abot sina nga pagahimuon na sa Dios ang paghukom sa tanan nga yari sa bugos nga kalibutan pag-abot sa adlaw sang paghukom. Kag ang usisahon naton kung paano ang tao maluwas pag-abot sa adlaw sang paghukom. Kadtuan naton ang Biblia. Maayo nga kadtuan naton ang
sulat sang Biblia yadtong panahon ni Noe. Kung ano ang ginahimo sang Dios sa indi pa niya ginahukman ang kalibutan paagi sang tubig. May ara siya nga nakita nga tao kag matarong sa panulok sang Dios kag ginasingganan siya nga kinahanglan magahimo siya sa arka para maluwas siya kag ang iya pamilya. Sadtong mga panahon na ginaplanuhan na sang Dios nga pagalaglagon niya ang mga tao kag ang mga kasapatan kag mga kapispisan, hindi na apil ang mga isda sa atong panahon. Bangon nga ang gingamit sang Dios nga paghukom amoy atong tubig sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Pero pag abot sining adlaw sang paghukom nga ang pagagamiton sang Dios amo ang kalayo nga amo ina ang mutunaw sa langit kag sa duta kag sa tanang butang kag pati na sa mga kasapatan kag kapispisan, ma-apil na apati na ang mga kaisdaan. Pagalaglagon sa Dios pag abot sinang adlaw sang paghukom ginamit ang kalayo sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ikatuan naton ang nakasulat sa Biblia utod nga art. May ara bagid kita mabasa nga sa indi pa ginlaglag sang Dios paagi sang tubig o nga nagalapaw sang bugos nga duta kag ginalaglag ang mga taong malaot yadto nga mga panahon. May ara nga ginsiling ang Dios sa alagad niya nga si Noe yadtong mga panahon ni Noe. May ara utod na makarayo na ginsiling sang Dios nga dito kang Noe. Ini ang ato na mabasa dinhi sa nakasulat sa Hebreo sa kapitulo 11 bersikulo 7. Tungod sa pagtuo sa Dios ginpati ni Noe ang paandam sang Dios parti sa mga magkakalatabo bisan wala pa niya ini makita. Gani naghimo siya sang arka agod maluwas siya kag ang iya pamilya. Kag paagi sa iya pagtuo ginhukman ang mga tao sa kalibutan pero siya iya ginkabig sang Dios nga matarong. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia masanag nga ang ginahimo sang Dios ginasingganan niya si Noe kag ginpakitaan niya sang mga parte nga matabo bisan pa hindi pa nakita ni Noe yadtong magakalatabo sa kalibutan. Kag gisingganan siya nga maghimo siya sang arka para maluwas siya kag ang iya pamilya kag ginhukman sa Dios ang mga tao sa kalibutan yadtong mga panahon ni Noe. Kag ang gingamit sang Dios ang paghukom sang mga tao nga ginalaglag sang Dios mga taong malaot pati na ang mga kapispisan kag ang mga kasapatan yad na sa mga panahon ni Noe ginahukman niya paagi sa tubig kag giluwas niya si Noe paagi sa arka nga ginsugo niya sing Noe gisingganan niya nga maghimo siya sang arka para maluwas siya kag ang iya pamilya. Kag ang ginhimo ni Noe hindi lang ang paghimo sa arka pati na ang pagwali ginhimo ni Noe. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod nga Jordan nga si Noe nagawali sang kaluwasan nga ang kaluwasan sadtong mga panahon yadtong mga panahon nga ginlaglag sang Dios ginamit ang tubig nga nagaapaw sa bugos nga duta. Ang gihimo ni Noe nagawali si Noe bangod nga si Noe isa ka manugwali kag isa ka manugbantala si Noe. May ara bagid kita mabasa nga si Noe manugbantala kag manugwali si Noe. May aragid utod na makarayo ato lang pagbabasahon ang Biblia King James Version sa ikaduhang Pedro siyang kapitulo 2 bersikulo 5 amo ini aton mabasa.
Kung wala pa niya pagpaiwaya ang daan nga kalibutan, apang gintipigan sinuwi nga manugbantala sang pagkamatarong, kaupod sang iban nga pito sang ginanaw niya ang kalibutan sang mga di Diyos nun. Sa nabasa sa Biblia, ginalaglag sang Dios ang kalibutan sadtong mga tao nga indi Dios nun kag mga malaot nga mga tao, kag ginluwas niya sinuwi nga manugwali o manugbantala sa pagkamatarong sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ano ang ginhimo ni Noe? Naghimo siya sing arka, nagahimo siya sa pagkamatarong, kagitumbasan sang Dios ang paghimo sang pagkamatarong ni Noe. Ang ginhimo sang Dios, gisingganan siya nga amo ini ang pagahimuon ko, pagalaglagon ko ang mga tao diri sa bugos nga duta nga may ara kabuhi, kag ang ginhimo niya gisingganan niya ang alagad niya nga nagahimo sang pagkamatarong si Noe. Gisingganan niya, magbuhat ka sang arka, magahimo ka sang arka, pagahimuon mo ini para maluwas ka kag ang imo pamilya. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag pag-abot sang lunok nga ginalaglag na sang Dios ang mga tao, ginahukman na niya ang mga tao diri sa bugos nga duta sadtong mga panahon ni Noe. Ano ang kabangdanan nga indi nakaluwas kag indi tanan nga mga tao naluwas yadtong mga panahon nga ginalaglag sang Dios paagi sang tubig sa mga adlaw ni Noe? Kung ano ang kabangdanan, bangod nga indi sila nagapati. Si Noe nagawali sang kaluwasan nga mao yadtong arka, pag-abot nga pagalaglago na sang Dios ang bugos nga ang mga tao diri sa bugos nga duta. Kag hindi sila nagpati, hindi nila ginsapak ang ginasiling ni Noe, ang ginahambal niya sa pagwali ni Noe, bangod nga siya isa ka manugwali. Kag hindi sila nagabaton sang kaluwasan, nga ang kaluwasan sadtong mga panahon ni Noe amo yatong arka nga gihimo ni Noe. Ang nagakalatabo sa ila, nagkalamatay sila, naubos sila lahat sa tanan yadtong mga panahon nga ginahukman sang Dios ang mga tao diri sa bugos nga duta. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod nga Rumi. May ara gidat tun mabasa utod na makarayo sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20. Nga sang una wala magtuman, sang naghulat ang pagpailob sang Dios sa mga adlaw ni Noe, sang ginaaman ang arka, diin pila lamang katao kon sayuron, 8 ang naluwas sa tubig. 8 katao lang ang naluwas sa tubig. Yadtong ginaapawan sa tubig ang bugos nga duta. 8 lang katao ang naluwas. Ang asawa ni Noe kag ang 3 ka asawa sa mga anak niya nga lalaki, 4 ka babae kag 4 ka lalaki ang na-record sang Biblia nga naluwas sadtong yadtong ginaapawan sang Dios ang bugos nga duta paagi sa tubig, ginaapawan sang tubig. Amo yatong gingamit sang Dios nga paglaglag sang mga tao nga ginalaglag niya, nga nakita niya mga tao nga nagahimo sa pagkamalaot sa mga panahon ni Noe. Kag si Noe isa ka taong matarong kag nagabantala sa pagkamatarong. Ang botsing ganon, si Noe ginabantala niya, ginawali niya ang kaluwasan nga mao yadtong arka. Kag kinanglan nga ang mga tao maghimo sa paghimo sa pagkamatarong, hindi maghimo sa pagkamalaot. Ano ang natabo? Hindi naluwas ang mga tao nga hindi ginsapak, hindi ginabaton ang kaluwasan nga ginawali ni Noe. May ara bagid kita nga mabasa sa Biblia nga mabasa naton sa Biblia utod nga dani
nga ginpakita dira sa Biblia nga ang mga kabangdanan nga ang hindi sila naluwas sa paglaglag sang Dios sa mga tao dire sa bug-os nga duta sa mga adlaw ni Noe. Ginpakita ba dira sang Biblia ang mga kabangdanan nga ginahimo sang tao nga ang hindi sila nakadangat sa o nakaabot sa kaluwasan? O, gipakita gid sa Biblia, Brad Macarayo. At inyang basahon natin sa nakasulat sa Lucas Kapitulo 17, versikulo 26 to 29. Ini ang nakapahayag. Subong, sang nahanabo sa mga adlaw ni Noe, manginamo man sa mga adlaw sang anak sang tao. Nagkalaon sila, nag-ilinom sila, na nagpangasawa sila, ginpangamanhan sila. Tubtob sa mga adlaw nga si Noe nagsulod sa arka, kag nag-abot ang anaw, kag naglaglag sila tanan. Subong man sang nahanabo sa mga adlaw ni Lot, nagkalaon sila, nag-ilinom sila, nagpamakal sila, nagpamaligya sila, nagpananom sila, na nagpatindog sila. Apang sa adlaw nga nagwa si Lot sa Sodoma, nagulan sing kalayo kag asufre, gikan sa langit kag nalaglag sa ilatanan. So, ang gipang gawa ng mga tao sa una, sa panahon ni Noe, sa panahon ni Lot, marami silang ginagawa. Nagbibenta sila, namanligya, namamakal, nagpananom, at nagpatindog. At sa iba pa, sa panahon ni Noe, ganun pa rin. Nag-ilinom sila, nagpangasawa sila, gipamanhan, hangtod sa adlaw nga si Noe nisulod sa arka. So, amoy na ang mga kabangdanan nga ang hindi sila naluwas sa mga adlaw ni Noe. Bangon nga ang ginhimo nila, nagkalao, nagilinom, nagpangasawa, ginpamanhan, tubtob nga nagsulod si Noe sa arka, kag nag-abot ang anaw. Nalaglag silang tanan. Subong man sa mga adlaw ni Lot, ay ang kabangdanan sa mga tao nga ang ginatumod sa aton Ginoong Kristo, amuyad tong paglaglag sang Dios sang Sodoma kag Gomora, kag ginluwas niya si Lot, kag ang ginhimo sa mga tao amo man sa ginhimo sa mga tao sa mga adlaw ni Noe, nagkalao, nagilinom, ay nagpamakal, nagpamaligya, nagpananom, nagpatindog sila sang mga balay, kag ang nagwa si Lot sa Sodoma, nagpaulan ang Dios sing kalayo kag asupre, halin sang langit kag nalaglag sila tanan. Amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia nga kabangdanan nga hindi sila naluwas. Kag kung ginalaglag man sa Dios ang mga tao nga malaot sa mga panahon ni Noe, kag sa mga adlaw ni Lot, ginlaglag ang Sodoma kag Gomora, paagi sa kalayo nga nagaulan halin sang langit, kag ginalaglag ang mga taong malaot, kag silot lang kag ang duruhan niya ka anak ang naluwas yadto nga mga panahon. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, ano gid ka importante nga tagaan naton sa pagtagad ining adlaw sang paghukom nga ang kalibutan pagatapuson paagi sang kalayo, nga ang kalibutan pag-abot sina sang adlaw sang paghukom manghingalayo ang kalibutan, ang langit kag duta kag matunaw ini. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, importante nga magapangandam ang tao pag-abot sina nga panahon nga yara na kita, nakaabot na kita, kag nakita na naton ang para sa kasiguruhan naton ang buot namon sing ganon ang parte sa kaluwasan. Amo ina ang pinaka-importante, kag siling sang aton Ginoong Kristo pag-abot sinang adlaw sang paghukom nga ang pagagamiton sang Dios, amo na ina ang kalayo sa nabasa naton sa Biblia sa ginsiling sang aton Ginoong Kristo, sobra gid ka makangilidlis pag-abot ina nga panahon. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod nga babi? Og may ara gid utod makarayo mabasa sa Mayong Balita Biblia Hilugaynon. O mabasa nato sa Mateo 24 kapitulo 24 bersikulo 21.
Kay ang pag-anto sa sadto nga tiyon masobra pa ka makangilidlis sang kinagamo ang natabo halin sa ginsuguran sang kalibutan tubtub sa sini nga adlaw kag wala na sing hitabo sa palaabuton ang kaangayay sini liwat. O mo na mabasa brother. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia nga may ara nga magaabot nga sobra gid ka makangilidlis nga kag indi pa ina natabo halin pa sa una ang ginsiling sang aton Ginoong Hesukristo masobra pagid ka makangilidlis kung makangilidlis man ang natabo sa mga adlaw ni Noe yadtong ginalaglag sang Dios o ginhukman sang Dios ang mga tao nga malaot kag pati na ang mga kasapatan kag mga kapispisan sadtong mga panahon kag ang mga nagasulod lang sa arka nga mga kasapatan kag mga pispis amo lang ang naluwas kaupod si Noe kag ang iya pamilya sadtong mga panahon nga ginaapawan ang bugos nga naong sang duta sa mga adlaw ni Noe sa adlaw nga ginalaglag sang Dios o ginahukman sang Dios ang mga malaot nga mga tao sa nabasa naton sa Biblia kag ini ang pangandamanan sang tao nga pag-abot sa panahon sina sama sa ginabuhat ni Noe nga ginahimo niya ang arka para maluwas siya dapat ang mga tao magahimo o magapangita kung paano maluwas pag-abot sa adlaw sang paghukom nga ginsiling sang aton Ginasukristo sobra gid ka makangilidlis kag may ara mga tanda nga ginahambal o ginasiling ang aton Ginoong Hesukristo sa indi pa ina magaabot ang adlaw sa paghukom nga sobra gid ka makangilidlis siling sang aton Ginoong Hesukristo. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod nga abilino nga may ara siya nga ginasiling nga mga tanda sa indi pa magaabot ang sobra gid ka makangilidlis nga matabo sa kalibutan nga amo ina ang adlaw sang paghukom. May mabasa tayo kapatid Makarayo. Dahil sa ngayon mayroon na tayong mga kasakitan ng kagaya ng baha o linog at yan po ay nakasulat po nating banal na salita. So dito natin mabasa ang Bibliang Hiligaynon nga nakasabi sa Mateo kapitulo 24:6 ngadto sa 8. Kag makabati kamo sing mga inaway kag mga kuno sang mga inaway talupanda ninyo nga indi kamo magkalislisang kay ini kinahanglan nga mahanabot apan indi na kamo kinahanglan nga mahanabot indi pa kamo katapusan kay ang punsod nga magatindog batok sa pungsod kag ang gingharian batok sa gingharian kag may mga tigulom-tum kag mga linog sa nagkalaing-laing nga mga duog otso tanan ini pamuno lamang sa mga kasakit. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia siling sang aton Ginoong Kristo makabati kita sa mga inaway kag mga kinukuno sa mga inaway kag ipatalupangon sang aton Ginoong Kristo ang makalilisang kag kinahanglan siling sang aton Ginoong Kristo nga mahanabo ini kag indi pa ini ang katapusan kag ang pungsod magatindog batok sa pungsod kag gingharian batok sa ginharian kag ang mga mahitabo ang mga tigulutom kag mga linog sa nagkalain-laing mga duog apan indi pa ini tanan ini pamuno lamang sang mga kasakit. Sa nabasahan naton sa nakasulat sa Biblia kagaya sang natabo sa Thailand kag sa pungsod sang Cambodia sa nag-inaway
nag-inaway kung lantawon naton sa i-search naton sa YouTube, makita naton ang natabo sa duwa ka pungsod sa nabasahan naton sa nakasulat sa Biblia. Siling sang aton Ginoong Kristo, kinahanglan ina nga matabo ang mga panagna siling sang aton Ginoong Hesukristo. Kag na sinatian naman naton may ara nga mga linog nga natabo kag mga gutom sa nagkalain-lain nga duog o sa nakita naton o nabati naton sa mga balita. Kag amo ina ang mahatabo sa bugos nga kalibutan bangod nga ang kalibutan ginapakamalaot sang Dios sa Isaias 24 versikulo 6. Kag pagasunugon ang mga taong malauton kag jutay lang ang mahabilin sa nakasulat sang Biblia. Kag ano ina ang ginatumod nga pagkamalaot nga magasunog sa bugos nga duta, amo ina ang ikatlo nga pagkamalaot nga matabo sa bugna 11:14. Kag ano ina ang ikatlong pagkamalaot nga amo ina ang musunog sa mga tao, sa mga kasapatan, sa mga kapispisan, sa tanan nga mga butang nga yari sa bugos nga kalibutan, kag sa kalibutan mismo ay makadangat o makadangat sa katapusan. Madula ini sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, bangod nga manghingalayo ini kag pagatunawon ini sa sobra gid ka mainit. Kag ano ina ang ginatumod nga ikatlong pagkamalaot, amo ina ang inaway o gira sa Isaias 42 versikulo 25. Kag magatubang kita, mag-abot ang ikatlong inaway o gira sa bugos nga kalibutan, kag amo ina pag-abot sina nga panahon, makita na nga ang kalibutan manghingalayo, kag amo ina ang katapusan sa mga butang kag sa mga tao. Idiin bala pagadadon sang Dios ang mga tao nga pagaluwason niya nga gusto niya nga luyag niya nga ang tanang mga tao maluwas, pagadadon niya sa bag-o nga langit kag duta sa ikaduhang Pedro 3:13. Kag sino bala o sino ayhan ang magadala, wala sing iban kundi ang Espiritu Santo, bangod nga siya isa ka manog manluluwas ang Espiritu Santo sa Juan 14:15 tubtob 17. Kag ang pagahimuon niya, patinan niya ang mga tao sa patin para sa kaluwasan, para maluwas pag-abot sa adlaw sa paghukom sa Efeso 4:30. Mga utod kag mga abyan, wala naman kami sing oras ginapanghinaot namon nga inyo nga nasabtan ang mga matuod nga mga kamaturan nga ginahimo namon sa ginadala namon sa pagwali subong. Kag ini ang inyo utod Hermogenes Macarayo, Inasab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab inyong utod Brother Abilino Nabalitan Jr. At ako naman ang utod nyo sa Arturo Saltarin. Ito naman po ang inyong utod, Rudy Camos. Kiniusab si utod Bobby Arado. Iniliwat niyo utod Brother Jerry Villacora Amudja. Ini ni Autor Rumira Makamus. Madamo nga salamat sa inyong mayong gabi sa aton nga tanan.